Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Time check is brought to you by Tiki-Tiki. Yan ang tatak, Tiki-Tiki. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Las 5:18 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa liwat mayong hapon na naman pizza 28 sang September tuig 2020. Amo ning katapusan nga Lunes ang bulan sang September, adlaw nga sakop sa gihapon diri sang MECQ implementation sa Bacolod dangon sa COVID-19. Inyo ka aksyon na Marlon Genovea Action Reports After Edition. Tuman kabalantayan sang mga nagalaylay akong nagahabil-habil nga mga adlaw sang September. Tangod na wala pa sang klaro makaaksyon o kung natuman pa kalubog sang senaryo. Kung wala pagkatapos sang pizza 30, namong ginasaan sa katapusan nga adlaw sang MECQ sa Bacolod. May kabalaka ang kalabanan bangon amat nga katunog ang balita. O kung impormasyon nga base may extensyon nga himuon. Ay kasakit, pamatinan. Sakit sa ato sa di palamatinan. Bayara report nga basi pulo kadlaw nga palubigon blabot silingon tubtob Oktubre 10. Bayara man nga kinsigid kadlaw. Basi ang pagkuresong sa rawong sa Bacolod non bla masubrahan. Kag hindi na maghalak ako resong dangatan kundi kurait na gid. Nga may paaman pangasubay ang bugto gid ang hurangos ang pato. Kalabanan nga Bacolod non tumbang wala pilas. Kabay pa nga hindi na panganuyoon naton nga pag-abot sa Oktubre 1, amat-amat na naton nga mabatsyagan ang amat-amat man nga pagtahaw sang kaso sang COVID-19. So ampo kita sa kahitaasan. Muna lang ning pwede naton magamit nga bala o kon paraming batok sa ning pandemya sang COVID-19. Inyo ka-aksyon na Marlon Genovea. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Nanong nga mga balita karapat nato sinitutukan, babay B, hello P. From B to P. Si Binyas out, si Placido in. Mga kapulisan sa Bacolod may bagong nga direktor sa buong adlaw. Sa buong man nga adlaw mag-aksyon. Nagatay og ang balita nga si Police Colonel Attorney Henry Binyas ang nagbiya na sa syudad. Langod nagsaylo sa mas mataas-taas nga posisyon sa report nga istorya, gin-promote, gin-pataas-taasan ang posisyon niya halin direktor sa BCPO. Pasa kabilang hepe naman sang directorial staff sang PNP Drug Enforcement Group. Umpisa man sa buong adlaw ang mga bulos ang ngalan. Police Colonel akon ang nagbulos na ni siya. Ang ngalan Police Colonel Manuel Placido Binyas nagsugod na mapabuno. Nagsugod pabuno si Binyas sa Bacolod bilang direktor sa itong Enero 13 tuwig 2019. Kung isipon makakson ti isa ka tuwig kag 8 kabulan ang kalawigon. Ang pamangkot diri sang Bacolod noon. Ano ang nabilin ni Binyas sa patag sang administrative kag operational nga functions? Kung mayara gid man. Mayara man. Hindi gid malipatan na kaaksyon sang Bacolod noon. Ang pagpamangkot kag nakatatak na rin sa ila sa nga paminsaron niya. Kag tub-tub subong nakapabilin nga dako nga palamangkutanon. Kag question, may naresolbar ba lang nga kaso?
Labi na ang kaso kon krimen nga pagpamatay diri sa Bacolod. Natandaan nyo ni wala, naisipan nyo ni wala. Kung ako yan, di na ako makaisip gani mo. Una sa balita, una sa aksyon. Maisipan nyo ba? Ang kaso kung pinakbilog, pinamatay diri sa Bacolod. Daw di na no. Isang sinogorong pamangkoton mag-aksyon. Sabat nga daw wala gid sang nasulbar. Ang mga krimen nga pagkapatay mag-aksyon paagi sa pagtiro sa mga tao nga ginaangot sa illegal nga droga. Dumduman nyo niya. Karon nga bag-o na ang city director, inibalaihan matutukan o kung base dalayo na gid nga matulugan, malipatan ka matunaw kung sa mga ice cream pa. Kag mapalid nga daw aso sa kahawaan. Kamay pangakon anong performance ni Binyas, malabuan o kung bisan matupungan na lang ni Placido. Dapat mayara gid nga paabuton o kung nauman ang mga tao. So wait and see kita anay mga toto ka mga inday. Una sa balita, una sa aksyon. Ano bagid ang tumayog nga balitang banwasang Murcia diri sa Negros Occidental. Nangin unod ban sa balita subong nga adlaw, Murcia gintiniran gali kagin panaguan sang isa ka tawo nga hindi basta-basta. High risk inmate nga nakapalagyo sa prisuhan sa Northern Cebu. Nadakpan sadto nga may madamo nga kaso kung may madamo nga pusil kag illegal nga droga. Bantog pa nga hitman. Kung magsiling kita hitman serial killer. Anay kapitan sang barangay sa Banwasang Bourbon, Cebu. Nanong balita di. Ang kapulisan sa Murcia kabulig sang PIDEA Region 7 kag Region 6 naggatingob ang puwersa agod nga ilunsar ang manhunt operation. Gintiktikan panangita gini guro, gintsempuhan gini sa ato sa mga otoridad. Ining subject nga si Jennifer Mercader, lalaki niya. Damo Jennifer nga lalaki, malalaki gani nga ngalan ni Joy, di ba? Jennifer lalaki ni siya Mercader. Nangin kapitan siya sa barangay Lugo sa Bourbon, Cebu. Sa nga tuig 2017 mag-aksyon, una nga darakpan kadakuwaan sa madamang nga pusil kag illegal nga droga ining si Mercader. May mga dagko pa to kantidad sang kwarta. Ang lawas niya sang gin-source naton blang balita ang yesterday nga background. Ang lawas rin ipalibot sang yesterday nga lawas sa tiyan kag likod o punong-puno sa mga pika. Ang operasyon mag-aksyon nagdangat sa Lirok Panay. Ang resultang subject nga si Mercader na tiruhan patay. Dito sa Manukan nga iya sinigin tiniran. Hindi basta-basta nga sa isang tinuga nga ang nakainkwentro sa kato sa mga otoridad kag subject sa sining operation. Nagtinerda sa may Manukan ang pamangkot sinong taya sa Manukan man. Ang taya sa Manukan si ano ang relasyon niya sa sining subject ni nga nabantugan pugante kag ginakabig man nga drug kingpin plus ginasiling nga serial killer. Ay tiyempo ta karon nami plastara sa sining background no sang sining subject sa ato sining mga kapulisan kaina mag-aksyon. Interview man una dari sa Aksyon Radio, Aksyon BBB with Aksyon Rex Cantong. Ang OIC Chief of Police ng Murcia PNP nga si Lieutenant John Paul Tabohara. May na-recover to mag-aksyon si SD ginatiniran nga balayan ako sa mga barangay Minuyan sa Banwasang Murcia. Alas 5:25 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Nakibot ko di pag research ko bala sang background sa ring subject nyo. Hitman giba sa aksyon na hens kay sa interview siya sa media sa tong 2017 dito sa Cebu. Nagsiling ni siya nga ang yesterday nga pinanumbab la. Mga 30 lang katawa. Una sa balita, una sa aksyon. Dito sa Cebu. Di makabig nga armed and dangerous tuman kadelikado. Kaya magkaroon ng aman man ato sa mga kapulisan. Ano pa ba sa ring balita sa bahin sang local exit planning chair Councilor Baribar
Nagpalayag nga wala sang rekomendasyon ang syudad angot sa masunod nga quarantine status sa Oktubre 1. Mas maayo tani no nga ang MECQ dubdob lang gid sa Setyembre 30. Balaan tani buwas Martes. No kon waay sang gios-gios buwas Martes. Salamat ta. Ay base makakas na ring MECQ kag makabalik na biyahe ang public transport pag-abot sa October 1 nga petsa. Una sa balita, una sa aksyon. Sa bahin naman sang balita nasyonal, ang pulis nag-operar diri sa Murcia. May pulis siya ginambusan. Duang pilason sa Banwa sang Manito, probinsya sang Albay. Mga pilason, Police Staff Sergeants Roger Dahak kag Melchor Buban. May minor lamang sila kapilasan. Mayo kay nakaluwas sila. Sakay sila sa patrol mobile vehicle sa barangay Kawayan las 10:05 kaina sang aga sang lumupok una ang improvised explosive devices. Ginsundan sang paglupok pagid sang M203 grenade launcher. Ang mga pulis nagbalos man palupok. Pangti na ngaman man nagtingwa sila nga mag-amat-amat biya sa lugar, ginbili nila ang patrol jeep sa highway. Mga pulis tani mga duty ni sa quarantine control point sa barangay Kabakungan. 3 kilometro ang distansya halin sa barangay Kawayan. Ang mga nag-atake maka-aksyon wala pa may balawan. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang balitang yehe. Bulobentaha para sa mga empleyado sa gobyerno pero doon di tanan guro. Bangod sa ginatawag nga kainang Pamilya Mahalaga Day sa buong adlaw, nagpagawa sang memorandum circular ang gobyerno nasyonal, ginisyo sang opisina mismo sang presidente, Office of the President, nagasiling tanan nga trabaho sa mga opisina sang gobyerno sa executive branch. Tapos silingon magsiling kita executive branch sa mga chief executives ini. Opisina sang chief executives, governor, mayor. Ang trabaho suspended dalan las 3:30 kaina sang hapon. Pero ang mga ahensya ang functions may angot sa pagdala sang basic kag health services, preparedness, response sa disaster kag calamities, performance sa iban sa nga vital services dapat magpadayon. Medyo hindi tanto klarong advisory no. Pero base iban nga may pelyado mag-action, why naman gana nagpuli temprano. Ginulat nila guro alas 5 sa buong hapon pareho sa kinaandan bla. Plus subong daan nga paniyempo, kalabanan nga mga tao mag-action alos hindi na nga gani kakaon. Ang kalabanan nagatiner mga sila sa nga puluyan, daw tak-a naman gani. Sa gahala ka pa kuribong bla bango sa community quarantine nga implementasyon. Basta mo lang aya, subong among ginatawag kainang Pamilya Mahalaga Day. Ang question, kung may kalanon. Una sa balita, una sa aksyon. 5:29 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Lion tanay ng sitwasyon sa syudad sa Bacolod. May sumunod diri sa aton diri sa area sa Barangay Takuling, Aloide. May ara sang paglalisay, may ara sang pumundos tong astalan nga auto, may nanaog, may upod ko nga videographer. Nag-create siguro sa trapiko ni mga banong plastada. Ibalauntan ano sitwasyon sa Bacolod with Aksyon dyan sa Patrolson. Dyan ng hapon please kamin. Main nga panakson mo maghapon sa tutaran nga mga ka-aksyon. Ang patrol live na live kita nag-report. Dili man mismo sa area sang Dalamburgo Circumference Road Action Mar. Sini nga po nakabit nga moderate to heavy to heavy ang traffic situation. Wala labot abi nga may mga traffic enforcers na dili nga ginpaamtang kay kumo nga tuman kitsa kahinay kakabugat na dalaga sa traffic ko sini nga po. Ang pagsinumbalik sa mga salakyan aton makitaan pagdamo Action Mar sa mga salakyan sa mga dalanon, especially dili man mismo sa area sang Burgos Circumference Road mga ka-aksyon. Hinay ang ginos-gio sabi sa mga salakyan ato lang panumdom sa mga motorista pero pasensya lang labalaba o na pasensya mga ka-aksyon, especially kung ikaw nagalabay di man mismo sa area sang Burgos Circumference Road kay tituman gid kabugat ang dalagan sa traffic labi na diri sa may Burgos Circumference Road bisan pa dito ang mga ka-aksyon sa may Bangga Acore. Kung dala ka naman sa may Bangga Acore ilaw mamapagid kung imo direction pa south magalabay ka sa may inner checkpoint dira nga namta sa may Bangga BM may imo pagid nga ma-delay ang imo abi nga pagbiyahe karon nga pon bangod man sang pagpinunsok sa mga salakyan mga ka-aksyon. Sa pihak kabahin paglabay sang patrol diri sa area naman
sa Alice Road kaya rin kita sa area sang Banos sang Mursa pagsulod naton sa may barangay Mansiringan going kita magka-aksyon sa may Bangga Mital karon nga po nakabig diri nga light to moderate ang traffic situation magka-aksyon but sa ringon inulbugat man ang traffic situation dira sa mga mismo lugar especially kung nalabot na ikaw sa bahin sang Bangga malapit sa may Regent Pearl Home Subdivision o kung RPHS kay drama kakson may isa dra ka kong establishmento komersyal nga ginadugok man sang mga bumalakal karon nga adlaw mga kaaksyon. Pero kung nang silwa naton ang dalan like Araneta kag dalan Lacson, ang Araneta mo ning medyo malugat ang traffic especially kung labot ikaw sa may magsaysay Araneta going ang direksyon nimo mga kaaksyon sa bahin naman sang Alice Road kay pasulod ikaw sa may inner checkpoint sang dalan Arihis Araneta lauman mo karon nga pon nga light to moderate man ang traffic situation. 30 rin ang pila sa mga four-wheel vehicles sa mga salakyan, auto, SUV, mga pick-up, mga public utility vehicle o mga jeep ni mga kakson nga nagatanyag sa libre sakay. Makita na ito, no? Dara sila tanan medyo dugi-dugian gid man anti sila makalampuha sa may checkpoint mga kakson. Bangod nga stricto grabe, no? Ginapatigayon sa aton nga mga otoridad ang pagsekyar sang mga dokumento sa mga gamit mga kaakson sang mga motorista nga nagalabay sa dalanon. Siniman nga po nagapatigayon sang mobile checkpoint ang katpong sang Bacolod City Mobile Force Company. Sini nga po nagalapot na diri sila malapit sa may Burgos Public Cemetery. Rason kung nga mga kaakson kung ikaw halin sa may Burgos Public Market ang direksyon di mo padulong east nga portion sang syudad. Lauman mo man nga medyo madili-dili dira kay paglabot mo sa tubang sang Public Cemetery, lapit rin mismo man sa backup 4. Nga dala naka-on standby nga mga kapulisan nga ma-check pagid sa imo nga mga ID kung dokumento. Simple naman ang masami nga panumdom sa mga otoridad, mga kakson nga kung layo pa lang, kung may preparado na ikaw dala nga ID nimo, ang imo man nga mga dokumento kung wala ka big company ID ikaw tag-iya sang isa ka negosyo pwede mo nga daan ma-preparar inaagod nga layo pa lang at least no hindi ka na mabudayan nga magpangita kag hindi pa magtugas ang pagka-delay agod ikaw makalampuha sa ginapatigay nga checkpoint mga kakson diri sa syudad. Halos abi nga mga traffic lights sa Bacolod do wala nagagana karon nga adlaw diri kani sa may Burgos do Pisay na way nagagana paglabot mo dito sa area naman sang Burgos Circumference Road, wala man nagagana. Although may traffic enforcers gid man, pero kung isa lain man ang dala kung nagagamit sa nga traffic lights mga kakson. Ang patrol sila nga po naglabot na kita diri sa tubang sa Burgos Public Market. Di mga kakson hindi man mo sila kabugat ang traffic situation. Tayo yun ang biyahe sa mga motorista sila nga po mga kakson. Karami sa natuntanyan po sa palibot sa syudad. Ang norte nga bahay no galing Dumayara nagatulot tipon-tipon nga galom. Temprano pa mga street lights sa palibot sa syudad ginpasiga na. Kaya kadulom na no do temprano dulom na ang palibot mga kakson. Karabanan sa aton man nga mga trabaho amat-amat na nga nagpapadulong sa public plaza no kay tidigto gid ang point of origin sa mga dipasay nga jeepney nga nagatanyag sang libre sakay diri man sa syudad sang Bacolod. So para makaksona ang mga pinakalo sitwasyon diri sa ato mismo man nga ginakamtan sa pagkinabalang nga kalambingong sa pila ka madalanon sa palibot sang syudad. Mga kakson subong hapon kasama sining panyampo namin ginihigop sang mainit-init nga kape. Pero kung kape pagamalangon na sang iban pa ato ni nomon simple gilama mga kakson. Ang tagibot sa Bacolod, Aksyon John Diaz, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Okay, dari kita sa ato sa live stream sa first batch sa ato sa live stream. Jocelyn Aresivita Olak, good afternoon Aksyon na Marlon. Arama si Jane always sir. Good afternoon, Aksyon Marlon. Monitor always. God bless us always. And to all members of Energy Fans Club. Si Giovanni Duhino, good PM, Aksyon Marlon. Monitor Kalong-Kalong Airport.
Mary Jane Mendoza, good PM Aksyon Marlon. Marlon Grace Bosayong Ribada, ato sa nga batchmate, good afternoon. Elvia Bordomeo Kaparus, good afternoon. Okay lang ta Aksyon J, okay ta. Gasi kita kay okay lang eh. Dula ding video ko pero okay lang yapon. Bation ko. Okay, sige. LV Bordomeo Caparos, good afternoon Aksyon Marlon. Always lang kami di kabaritor sa Tubuso. Keep safe and God bless. Alex Fuentes. Mayong hapon si Aksyon Namar. Happy Monday. Salamat Mary Jane Mendoza. Richard Daet Pacheco, good PM. Alex Fuentes, Araban. Si John Marie Radok, good afternoon. God bless and stay safe. Watching from La Castillana. Helen Huasna, if I were the mayor, paobrahon ko ang mga tao pero may mandate. Kung wala ka sunod sa protocol, mabayad sila 100,000. Kung badakpan lang taon ta, kung magpasaway pa sila. Porting kuan bang multa, 100,000. Rafi Cordero, PM. Kili Jelly, good evening Aksyon Radio. Hambal ni Giovanni Duhinog, mayo gani naghalin si Binyas. Kaya wala man masolve ang mga krimen sa Bacolod. Aksyon Marlon, mutag gibuno ko na bonabo ang mga krimen. Romy Agsam, good evening. Here in Japan po. M. Esmeralda Dolido, good afternoon Aksyon Marlon. Mayong hapon man statay ko Elias Dolido. Sa nga barangay Paloma, Valle Dolid, gamanitor gad siya sa imo watching from Hong Kong. Jose Mong Caltorilla, good PM, gamanitor. Evelyn Di Pomoceno. Happy Monday, watching from Lower Bikutan, Taguig City. Flores Mirasol, Mercy. Keep safe, God bless. Shout out sa Energy Fans Club. Nagapapati si mo watching live. Her sa Hong Kong, keep safe. Rose Guevara, hello. Olive Prado Gargaritano, monitor lang ko din sa Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Rose Guevara, thank you. Si Apple lang, good afternoon. Mike John Seva, monitor gid kami subong hapon dari sa Moises Padilla. Minda monitor gid kami dari sa Kawayan, Negros Occidental. Take care, salamat. Makali Talaban Nilmar, mayang hapon. Trig si Ibosyo, Hambalya, matawhay la mga empleyado, may mga rest pa sila samtang wala mga obra, wala pagkaon niya. May kalanon sila kay sige sila sweldo ya. Maski 10 years pa nga lockdown, wala gutom sa government employee. Bija Jonathan, una sa balita, una sa aksyon. Salamat. Si Chirik, mayang hapon, Aksyon Marlon, monitor kami dari sa may Quezon City, Metro Manila. Trig si Ibosyo, implement mayor, makaluluoy remedyo general. Implement mayor, okay. Teresa Oliveros, mayang hapon, Aksyon Marlon, Pretty Mahilom, good PM, watching sa Lopwest Housing, keep safe. Kay Parejon Mahilom da, salamat. Kamonitor. Heaven, Rinan Aloro Rico, always monitor sa may Kabong Bungan, Barangay Sag-ang La Castillana. Jonathan Fuentes, monitor lang kami sa Country Homes Alihis. Cindy Dayo Gilaron, mangkot lako, sure ba lang ma-extend 2 weeks ang MECQ. Salamat and God bless. Ang hambal ni Councilor Baribar, wala pasang rekomendasyon ng syudad. Angot sa silang plano na. So, hulat-hulaton ta. Okay? Kabay pangawain na lang. Kaya mo nang ginawa kung sa mga tao ginapaabot lang nga mabalik sa amat-amat nga normal ang sitwasyon sa ato sa nga syudad. Cindy Dayo Gilaran, watching sa Mansilingan, Bibing Dageya Bautista, Gabaritor kami, Barangay 39, Lisares Avenue. Teresa Amante, good PM. Listening at Barangay Tangob sa Amante family, no? Dara sa Barangay Tangob. Si Bibing Dageya, okay. Cindy Dayo Gilaran, si Joe Bats, shout out lang da sa mga politiko nga mga kawatan ko ng balya. Di man tanan ha, may arag ibang Europe pila lang ha. Bakulod kabay, magkalagovin kamambal na Joe Bats ba? Cheryl Rebuel Dila, good afternoon. Iban balikan taraban tugaduay. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na
babae nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na italaknan. Magasig pero Sa balikan ng ato sa Denga Patrol, sa balikman nga report ni Aksyon John Diaz. Or ka standby na siya. Ang Santon Plus Coffee Mix sa himo ini sa Santon, suya kag balunggay. Alas 5:44 balikante sige na nga to sa nga patrola para di kita mabihangan sa ato sa nga oras. No. Sa patrol balik ang report ni Aksyon John, please come in. Atong liwat nga ginpadulungan ang sa PNP kag kuha ang pila ka mga dugang nga impormasyon may kang tanan sa ginpatigayon nga manhunt operation na batok sa binakabig nga top 10 most wanted person o kung high value target kung illegal nga droga ang pag-amalan sa Police Regional Office 7. Ining persona nga naging target Manila sa manhunt operation ang isa man ka pugante o kung isabi ka iskape logikan sa isa ka preso dito Aksyon Mar sa probinsya man mismo sa mga Cebu. So diri kay Police Lieutenant John Paul Tabuara ang officer in charge sa Mursa PNP. Nga ining napatay ang kilala kay Jennifer Mercader, 43 anyos, residente sa Barangay Lugo, Borbon, probinsya sa Cebu. Ining si Mercader, isa sa kaanay barangay kapitan sa barangay Lugo, Borbon, Cebu, Aksyon Mar. Ginatawag man nga isa ka notorious nga hitman dito sa probinsya ng Cebu matapos makakometer sa pinakakaso sa mga pagpamatay sa area mismo ng Cebu. Dugang pagdiri ni Tabuhara na ining si Mercader ang nagatinid nagaliya o kung nagabalik-balik na sa probinsya sang Negros Occidental sa sulod na sang duha ka tuig Aksyon Mar. Kung siya ang nadakpan or siya ang nakagwa o nadakpan 2018, according to kay Tabuhara,
before pa lang mahimo nga nagakadto na sa Aksyon Mars sa may probinsya sa Negros Occidental. Sang nadakpan siya, hindi nagtener sa abi sa selda sang Medellin the District Jail 2019 sang inisa ang nakagwa. To be exact, ang adlaw nga sa Aksyon Mar ang nakagwa gikan sa selda sang Medellin District Jail kung hindi ko magsala, it's either March, no? Marso, Aksyon Mar 2019. Rason kung nga nakabalo sa iyang padulungan diretso diri sa probinsya sa Negros Occidental kay nagabalik-balik di sa galik kay may na-establish na sa nga lugar Aksyon Mar diri sa Banwa sa Murcia. Ang una dito na si Platani ni si Mercader dira sa may barangay Alig. Ang ugali ni Mercader dira Aksyon Mar nagapamakal sa blakonos ng mga kasapatan, nagapamakal sa manok kay mahilig sa galik sa bunang. Amo na kun nga may mga farm to sa mga manukan sa nag-interest sa mga bulang kadto sabi sa mga barangay dira kagka-particular kadlagkon siya magpusta. So muli namutikan ni Mercader nga siya kuno ginusundan sa Philippine Drug Enforcement Agency kun pedaya rason ko nga nag-transfer ini siya sa may barangay Minuyan. Dito sa Aksyon ng tinira sa mabukid nga porsyon sa Minuyan na kung sariin wala to sa iban ka nga lutsan, one entrance, one exit man ang iya mismo nga lugar. Bali sa isa ka kubo Aksyon Marshal na da isa ka tiner, ang iya naman ni matrabahante ka nagapamubod sang manok nga araman sang gagmay nga kubo sa palibot. Ang natabo diri gikan sa impormasyon nga nabaton sang abor sa PNP from Police Regional Office 7 kag Police Regional Office 6 sa bulig sang Regional Intelligence Division kag Provincial Drug Enforcement Unit ng PDEU nga ginpasa sa Murcia ila yung naging surveillance ining aktibidad ni Mercader. Ang ginobra ni Aksyon Mar naga-operate pa sa Gapon, nagabaligya pa siya sang illegal nga droga. Nahibaluan ng iya nga kaimtangan kay siya ginatudlo sa mga street level target o kon SLI or street level individual nga nagkaradakpan sa Murcia PNP. Kag siya ginatudlo sang mga street level individual nga nadakpan sa syudad sang Bago kag iban pa nga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental. Amo na nga na-spot ang iya location sa may barangay Minuyan. Mga pila kasi naman ang nakaligad in pakatuan sa mga Murcia PNP dito mismo sa may barangay Minuyan ang lugar sining ni Mercader kag ginapacheck nila sa mga confidential agents sa Aksyon Mar. Sa sunod na sa isa ka semana o sa kasemana na kaligad kinaplanuhan kinigriusto sa Murcia PNP kung paano nila Aksyon Mar sudlon ang lugar. Nakatsyempo sila nga sudlon ang balayo kung ang lugar sila ni Mercader kaya naibaluan sa mga otoridad nga sang ginstrikto ni Aksyon Mar ang bulang, no, ang pagdumili sa bulang sa Murcia. Why nigli ko na nagagawa si Mercader sa iya balay sa sulod na sang isa ka semana. Kaya dito nila na zero in plastara nila. Last dos pa lang kayo na sang kadahon, nag-proceed na sa area ang mga intelligence officer sa Bursa PNP upod ang ilang hepe nagplastar sa area kag ang terminolohiya ilang gamit ingkamang nila palapit sa lugar. Pagpakilala ko ng Aksyon Mar nga nagpalapit na sila sa balay, pagpakilala nga sila pulis, gilayon nga nagpalupok ining si Mercader. Ilang operasyon yung manang operasyon kaya iskape sa mo wala man sila nagbaybas Aksyon Mar, wala man sila maginbakal ng illegal nga droga, dakpo na ginilaya kay pugante eskape sa San Jail. Pagpakilala nakit-ano ko na-identify mahimo ni Mercader, gilayon sa Aksyon Mar nagpalupok ang according diri kay Patabuara, mga duha ka mga asod-asod nga lupok ang una nila nga nabatean Aksyon Mar. Rason ko gilayon man nga nagbato ang mga kapulisan ang operatiba sa Murcia PNP kag dito na nagluntad ang pagbayluhan isang lutang. Ang inisang impormasyon ni Gitadangan ti Dabuara ilang estimate, hindi ko rin maglapaw sa pulo ka minutos ang pagbayloan na isang lutang. Lawig ba? Lawig Aksyon Mar. Nagbalos, kung kaduwa, hindi nakabati pagit sila nagbalos pagid. Wala labot, tabi sa pagpalupok sa mga kapulisan, medyo dulum-dulum pang lugar. Gilayon nila Aksyon Mar, naging palukpan, kaya tinagbalos para sa self-protection nila, considering na tinotorios kadaan ni Hitman, aligasyon nila, kining si Mercader, ti wala man sila Aksyon Mar pangitabi ko nagatagit sang tsansa pa, ngayon alay makabalos, kung sila ang madisgasya man Aksyon Marlon.
Dito sa eksena ng krimen, na kung hindi kita Buhara, may nakitaan silang apat ka mga buslot sa sulod sang balay, sining ni Tabuha, ni Mercader, nga may himo dito, amo tong naigo, belasang sa nagpalupok, kaya ang direksyon, o kung ang igo, doga pagwa aksyon mo, no, base sa ilang nakitaan dito sa area. Igo sa dughan ang angkon sila ni Mercader nga ginto na man sa iya gilayon nga kamatayon. According to kita Buhara nga gindala pa iningagaw nila dala actually sa may matapos ang ginpatigayon nga documentation was gincheck ka mga otoridad kag of course ang municipal health officer ang nagdeklarar nga patay kining si Mercader Aksyon Mar. Yara di sa subong sa isa ka punerarya diri sa may barangay Mansilingan sunod sang Bacolod. May gina-check pagid sila, may mga dugang pagid kag mas madalong pagid ning impormasyon nga natikon sa naton diri sa Aksyon Radyo Bacolod kang tanan sa background kag ang operation sa ni Mercader diri sa probinsya sa Negros Occidental. Pero karon na bantayan nila karon dugang detalye diri sa Aksyon na firing line because of the kami sa public affairs program sa Aksyon Radyo Bacolod. Dito sa area na recover Aksyon Mar ang isa ka kalibre 45 armas sutang, isa ka 12 gauge shotgun, may apat ka mga naglupok ka bala, may mga fully loaded nga mga cartridge o kung magazine Aksyon Mar nga wala initanan mga naglupok kag may ara na recover nga illegal nga droga nga 8 ka bulto o kung ginaburbanta nagabugas 40 gramos kag may estimated market value nga nagadangat naman sa 480,000 Aksyon Mar. Yari si Police Lieutenant John Paul Tabuhara ang officer in charge sa Mursa PNP. Yes sir, may na-recover kita na caliber 45 sa pagproseso sa aton na sokopin. May ara na 12 gauge shotgun. Kaga may ara kita shotgun transparent kasi containing poison substance, no? Na suspected na siya po. Bolo pa bulto siya ang na-recover dito sa sulod sa iyang pahuwayan. Kaya kita na-recover 4 fired cartridges na possible nag-eliminate siya ang muna sa pagpalupok niya. Then may ang iyang armas, cylinder loaded. Kaya ang shotgun may apat man ka side ammos na cylinder loaded man. So iyan nga, ito sa pagpalupok, possible caliber 45. Ako ito ang cylinder loaded. Ang shotgun sa loaded. May harap kita apat kalas ang munition. So, the reason ng suspect, ang aton na suspect, ang aton na suspect is si Jennifer Mercader. Foreign na 3 Manyos, lalaki, may asawa, residente sa Barangay Nogo, Cebu. Aksyon Mar napatihan si Police Lieutenant John Paul Tabuhara ang officer in charge sa Mursa PNP. Ang dugang ng detalye, mga ka-aksyon, standby na babatihan diri sa kami sa public affairs program sa Aksyon Radyo Bacolod. Balita gikan sa patrol, ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Sunang sa sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Dugaga na karon aksyon na John Diaz sa aksyon firing line na tutok lang kamo diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Stay healthy, live better, pagi sa life. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Ito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the bayanihan to heal as one. Balikan ta sa pag-acknowledge ang ato sa mga gabanitor sa live stream, Cheryl Rebol, okay. Sige. Si Shai Ra, shout out man din sa amon idol diri sa barangay Magalion, Kadri family Antonio, paramigid ka pamati si mo, God bless you. Salamat. Si Jerry Ernest Dinisa watching with Denden, Jared Jadin, ang tating and Boy. Okay. Rinan Aloro Rico, always monitor from Sitio Kabong Bungan, Barangay Sagala, Castillana. Thank you. Rod Kuzawa, sa Marlon, mayong hapon. Lito Dayap, mayong hapon. Si Clarito Rowena Genovea, good evening. Okay. Raymond Rose Vin, Astani kung ma-extend pa ang MECQ sa Bacolod, way para mabalaan ha. Eduardo Labayan Jr., good evening, Aksyon Marlon, watching live sa Las Palmas, Doña Juliana. Salamat kay Sir Eduardo Labayan Jr. Salamat kid. 5:57. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the bayanihan to heal as one. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros.
Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Sanon inyong pamatian Stasyon niya nagkapalaplag sang kamaturan Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio Ikaulog na ngay Sagsay anong kailangan Responsable at pagbalita Pagdahil na na morning bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa... Si Dan E. Buena, good evening from Vago City. Bago City, di sa? Lorna Malaay Rematico, Aksyon Radio, paborito ko, estasyon, labi na kon balita, pero may kugid kinapamatian. God bless you all. Salamat. Action reports after edition, magabalik tara, boss. Magasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar. Kag-aksyon ang defensor. Ako naman aksyon na Marlon Genovea. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.